gising na ngayong gabi ka mo pang-aatagan. Malayo nga lugar akong tinalinan, ikang sa kuryente na yung sa silangan. Madamo na pulak ang ako nakagyan, tirisiming harbin, tirisiming harbin natin nahamutan. Pilit igpasinter ining pagharana, ay kalaksan lamang sang higit na ugma. Ang ating pagkarima paliwaliwan, put makikapyan, put makikapyan sa inyo dalaga. Salamat po sa inyo nagbalay, sa inyo pagpatong sa aking pangnabay. Lumatong sa dukhan, lubos na kalipay, ang napagyagan napagyagan ko daw halos masaysay. Ang kasing-kasing ko punong sukalipay. Salamat, salamat sa inyong pagpatong, o Senyor Tagbalay. Okay now, ito ang atong pang-abri no sa atong kalingawan sa karong hapon diri sa atong nga channel, sa atong YouTube channel Pirot Karanista no. Okay? Antes kita naman no mag sa atong nga mga kauturan di na tulungan na ko sa inyo sang isa ka sang pila ka mga ambahanon no nga una-una naton may nadulong si ayan. Kahapon ang mga tinig ko nakita ang maripayo sa hinalilaman. Inuwat ko naging bayaan, sang kalistana sa tinaayhan ang sarang ko matulungan. Sa tinaayhan ikaw masalapian. Ano ba lang nahimo kung nagkasalanan?
bakit man ang mangin pamanot mo. Patulon ko na lang isang bato sa puot ko. Mga nagliligaw, ikaw ang may gusto. Ano pa ang ako mahimo? Okay na? O ito, ang artikulo sa diin. Ayan, no? Yari pagit, doon ang pagit natin sa inyo, ini sa kambanong na artikulo, kalimtan mo gidaya. Sinumpa mo tunay sa tukag sa langit na di mo ako tulungan sa tanan nga kasakit. Sa takong kalipay nagpatigid ako sa imo. Sinto man ang magdumdum nga bayagan mo ako. Daw sa magtihan ining akong dughan sa pagsikway mo, sa gugma ko. Ikaw halos mangin matay sa takong nagpalisdanan. Ang mga palamang putanon kalimtan mo kitayan. Mapung kumahigda sa kapri nga hiligaan. Ang pintilin mo nga larakwan ang akong kinaulan. Bisan sa pagtulong hindi ko ikaw humalintan. Ang pamangkot sa kaugalingon kalimtan mo kitayhan. Daw sa maptihan ining akong dughan sa pagsikway mo, sa gugma ko. Daw halos mangin matay sa takong kalisdanan. Kag ang mga palamang putanon kalimtan
pamangkot sa kaugalingon, kalimtan mo ginayan, isang sa pagtulong. Hindi ko ikaw malintang, ang pamangkot sa kaugalingon, kalimtan mo ginayan. Okay na, ginangambano no, ginalad gid na to no sa atong mga pinalangga mga viewer no, mga yara sa kuan. Dili man nga pagit sa sining aton kalingawan no. Nagasuporta gid sa sining aton kalingawan no. Labi na gid sa kay Ma'am Mary Ricabar nga yara sa Florida no. Ma'am, thank you gid no. Kag sa kay Ma'am Emilian Pedregosa no. Subong man sa kay Ma'am Health Chances, kag sa kay Ma'am Jim Amonima. Labi na gid sa kay Ma'am Lori Abuela no. Kag sa kay wala gid nagalangat no. Kag supported gid sa mga ambanon nga mga Ilonggo no. Si Toto Edward no. Rivera nga yara subong sa Canada. To mayong hapon na. Opon mayong kagabihon na. Kay subong guro ate dira sa mga alas 11, alas 10, alas 11. Iti alas 2 mo. Ay kung alas 4, alas 12. Kaya subong nag-umpisa kita alas 2, no? Kada amo na ni ang aton nga oras pirmi kay karon yara naman kita sa ring no? Sa alas 7, tugtog mo alas 9. Yara kita karon sa rana no. Okay, antes na kita magpadayon no. Tuki ana kita sang pila ka mga shout out gikan sa aton nga mga kauturan. Happy watching sa kay Annalisa Titong niya sa may Pabia, Iloilo City ha. Mayong hapon na. Hapon lang ra. Mayong hapon tayo pero pa-request lang ako sang kanta nga ginahidlaw ako kag liyog tamyaw sa mga Tres Precious family kag kay Nonoy Denmark nga nagapangapi. Salamat gid God sa kay Ermelito Tres Precious Jr. Happy watching. Happy watching sa kay Richard Amor. Happy watching sa kayo nung Eduardo Rivera. Musta ka na ko tayo si Ilis okay naman si Ilis nung Thank you kita. Happy watching sa kay Albert Banyas. Request ko na si nung Edward kang kabuhi isang pispis. Okay. Mayong hapon tayo pero pwede ka request. Christopher, thank you. Halin sa kay Albert Banyas. Happy watching sa kay Cha Socias. Mega love, shout out idol, sending full support idol, wala ka rin, pa rin tupas, sambal ni Ver Ortiz Vlog. Happy watching. Thank you again no sa inyong pag-subaybay sa siningaton. Shout out sa kay Charlie Mayboy ko. Happy watching na dyan sa Saudi Okay na. Okay no, diyari ang ambanon nga ginpangabay gid na una no. Yung nag-artikulo ginahidlaw ako. Sino to kinatong magpangabay? Sige lang. Tandaan mo na. Diyari ang imong ginpangabay. Ginahidlaw ako sang hakos mo, ginahidlaw ako sang halok mo, diin ko nabala pangitaon ang masadya nga tinion. May paglaom pa ay nga upatawaron mo sa pihak sang tanan nga hayat na ang kalukiban ko.
saksi ang Diyos ngang tanan na hinonsulan ko. Kung tanging magbalik ka na sa akong mga luyo, kinahidlaw ako sa hakos mo, kinahidlaw ako sa halok mo, diin ko na bala pangitahon ang masadyang atin. Tuman nga kapungaw, tuman nga pagpaku, ginbatiyak sang duman, sang ikaw ang nagpahilayo. Pangatlaw gabi, pirmi ko din pinapangamuyo na magbalik ang masadya na doon mapagpuyo. Kinahidlaw ako sang hakos mo, kinahidlaw ako sang halok mo, diin ko na pala pangitahon ang masadya natin. Tuman na kapungaw, tuman na pagbago, ginpatiyak sang duman, sang ikaw ang nagpahilayo. Pangatlaw gabi, permi ko napangamuyo nga magbalik ang masadya na doon nga pagpuyo. Kinahidlaw ako sang hakos mo, kinahidlaw ako sang halok mo, diin ko na bala pangitahon ang masadya natin. Kinahidlaw ako sang hakos mo, kinahidlaw ako sang halok mo, diin ko na bala. Okay na? Ayan, amoy na. Ang ginpakabaygit sa aton nga mga suporta sa sining aton galingawan, no? Nandiri sa aton channel, pero paranista na. Yari pag para kay Toto Edward Rivera, iya ginpangabayo ng bahanon nga nagatigulo kabuhi sang Pispis. Sa
Paanay sang kiskis ang kapuhisang tao na wala sinumang karang at wala sindikado wala sumalupikon sa ilang na grupo ang pagtinamdanan ay nagkapalariho ang pagpangabuhi sa tukang luhaan kung may kinsuburan siyempre may katapusan isa pa ang tubig nga sa pusay nagikan sa kalayong naibig may katulugsan kaangay sa tubig nga may kahulugan atong kabuhi diri sa kalibutan samtang sa pagtuon sang kahitaasa nga ang pagidait mga lakap sa tuhan kaangay sang tubig nga may kahulugan ang atong kabuhi diri sa kalibutan samtang sa pagtuon sang kahitaasa nga pagidait mga lakap sa tuhan samtang sa pagtuon sang kahitaasa nga pagidait mga lakap sa dughan Okay, no? Ito, no? Ang paano nga nagatigulo kabuhi sang kispes, no? Tulay ko na. Basta, why mo ka, ma-review lang. Kakipot ako na. Ano nagali ako? Mainting na. Malibat ako. Lain pagaling ang kula ko. Ito, okay lang na. Para ka ito kay Toto Eduardo Rivera, no? Ngayara. Nagapamati. Nagalantaw din sa kanila.
Okay, antes kita magpunayon naman, yari naman nanay ang kilak mga shout out. Ikan sa aton nga mga kautura. Mayong hapon, idol, watching di sa Bacolod pa shout out sa kay Galieto Lonatan. Happy watching ah. Ang balinda yun, natrangkaso ako ga. Diyan gidi. Pariho ah. Ako rin daw ginatawa ko sa sipon. Sa Chimpo, guro. Daw, tigil ka basa-basa ka kalite mo. Ilan? Kahidlawan, guro ya. Nakahidlawad ko gid sang tanan mo nga ambahanon, pwede ko request sir pero at mutya sang kasakit tanan sa kay Jerly May boy ko. Pwede. Okay na. Okay no? Yari kali ang inyong aging pangabay no? Ang tugina Christopher. Hindi sa pwede nito talagsal na ito ngayon. Sige lang. Tinguaw na ito no? Sabay pang hindi lang kita malimot sa iyang mga iyang mga lyrics no? May amigo ako na driver, ang ngalan si Christopher, sampatin sa Manila, lapihin na sa Kambyada. May maanyak na dalaga, ngalan si Crisilda, maanyak na dalaga. Christopher may pusulada sang sasagto kagabi si Christopher ang nabiyahe pagtulog sa iskina nagasakay si Crisilda tumandog kamalipayon si Christopher sa tuwan tuwas na ay inspirasyon, madamo pa ang koleksyon. Hanapog na ang gabi, tiyon na sang pagkahi, pagkurba sa timano, sa kating dumiritso. Pagkagtaw na sang aga, wala na si Crisilda, si Christopher ang natingala, kay baliskat na ang pulsa. Tumandog tayo si Christopher sa tugang tipon, tuwas na may inspirasyon, lamo pa ang koleksyon. Sa pagkahi, pagkurba sa timano, sa kating tumiritso. Pagkataw na sang aga, wala na si Crisilda, si Christopher ang natingala, kay baliskat na ang pulsa. Pagpaulit sa puloy ang abentura ang pagkahan, isok araw sang asawa, sang dos-tordos na baratihan. Panugyan ko sa inyo, mga driver na palihiro, ako't malikaw sa peligro, hindi maghambang sang kalayo. Tanawak na kung amigo, kay malahampang sang kalayo. Ang koleksyon yang nalibo, wala isang sinto. Tanawak na kung amigo, kay malahampang sang kalayo. Koleksyon yang nalibo, wala ilim, isang singko.
Okay, no? Lagpas nga. Right, at least, naglawig tapat, no? Kaya sulit-sulit kita nga sila. Okay lang? Yari pa ito yung bahanon nga nagatigulo mutya sang kasakit. Tugalon sa buhay ugali putiyon Manglupit galing sinta puso ko Ang atong pag-ambit madugay hinatiyon sa isa ka piso Nadula ilayo Diin ng matamis mo naging pangunahan Lapas pagkaayo sa panungkuman Sa hinali lamang inogin kalintan mo piyasang kasakit Kung natin upang bagay sininsulat undo Kisikun sulubong upod sa litrato Agod malimtan ko ang kaluban mo bilang na lang Sa kadampo Pananglikdam ko lang Hindi na istorya Pili ko na gusto na matulugan pa Gusto ko kalimtan ang ating oras sa pag-ipuso ko Okay na mga kabiyanan, no? Kaya dalog dumanya sa itong nagkulit, no? Ay kami makadayon sa amo ng pag-light, no? Saglit tayo nag-inuran, tapos nag-studio ang pinangilat, no? Kasi pamulong ang pula, no? Wari naman, nagkita naman, mayad na kaya ngayon, alas 2 kita naman kita, nagkakapita, no? Yung mga pila kaganta. So yun siyempre ang atong manupasan, nagdukan. Eh, nagpinangilat, kaya, utak ko nung ato nanay,